The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo ana kita sang panahon. Sa ton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon Bryan, mayang gabi kag sa aton mga listeners ng arihatag naton lakat sang aton tiyempo sininga gabi. Martes kita karon Oktubre 5 to 2021. Si Lani naga-amat-amat ini siya kuwa persa while nagagiho ini siya sa direksyon nakatungdan aminhan nakatungdan sa West Philippine Sea. Aran na siya sa open high seas, no? Sa baybayon sang West Philippine Sea. Tropical depression sa gihapon ng iyang classification as category 1. Nagaantad din sa distansya 380 kilometros ang kalayon sa nakatungdan sang Coron, Palawan o kon 465 kilometros sa nakatungdan sang San Jose, Occidental Mindoro sa 12.7 degrees north kag 116.8 degrees east. Nagapabilin sa gihapon as tropical depression ang iyang persa 45 km per ora. Nagamadlos ni siya sa 55 km sa gihapon. Ang iyang giho sini pakadto sa nakatungdan aminhan nakatungdan sa sulod sang 30 km per ora. Madulot kani ang kabaskugon nga hangin o kung masobra pa sa 120 km per ora. Wala nakita signal number 1 to, no? Yin left na. Karon ang nadulot yang tiyempo umning magalumon kalangitan nga may lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob dito sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Diri man sa aton sa Kabisayan kag Zamboanga Peninsula. Tungod sinisang trough ni Tropical Depression Lani. While ang sa iban nga bahin sang Mindanao nagapabilin nga may pagulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Pag-ofdan lang ni isang may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguob halin sa trough sa gihapon ni Tropical Depression kag ginaugdan ini sang localized thunderstorms. Diri sa aton sa Western Visayas kag upod ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod aton mabatyagan ang magalumon ang aton kalangitan nga may dala ini lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob kag ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagpupuy-dupoy sang hangin magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kon southwest to west sa aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory action Bryan conditions ang aton kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros. Kag alas 11:06 karon sa gabi ang aton taob 1.1 metro. Ang hunas magabalos alas 4:44 sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon kag alas 5:32 sining hapon nagtunod si haring adlaw.
magabutlak man ini siya alas 5:32 man sa aga. Ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius. Si Vulcan kan laon daw kalmado lang aksyon, Bryan, no? Tawhay. Ang aton nga earthquake information amo ning nagpadamo-damo sa aton. Bali nag-umpisa ni alas 11:47 kagabi, pitsa 4 sang Oktubre. Hasta nga naisip naton, 4 ka major shock, 24 ka aftershocks, no? Ang pinakaulihin naton ding aftershocks sa amo ni ang ari sa alas 10:21 kag inas ang aga, no? Kag 3.3 ang magnitude, may dalom ni siya 16 kilometros ang deep of focus, no? 58 kilometros sa naminhan sang syudad sang Sipalay. Wala reported intensities, expected damage kag expected aftershocks sini nga kay Chimpo, no? Aha. May man So manilakat sa aton Chimpo kay Vulcan kanaon kag earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. may lang kay sila ni waay gid naglaslas aton di Sir Gan. Salamat gid sa Ginoo. Oo man. Tawhay gid lang ano. Bisan diring sulo sentro niya. Daw ay man gid daw manageable ang ulan gid bubuya daw ay gid man reported nga may mga casualties o kon flooding, kon flash floods lang nga natabo. Manageable lang. Mayo gid sige. Sir Gan, salamat mayong gabi. Okay, welcome mayong gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Aksyon firing line. Okay, mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time La City Jest na nasubong nga adlaw yari kita sa Martes, Oktubre 5 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 81 dias ang nabilin kag Paskwang Pasko na, samtang 88 dias naman ang nabilin antes kita magasaylo sa panibagong nga tuig sa 2022. Aksyon firing line. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga Aksyon. Bukas naman ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Onboard na, tubdoblas 9 ang takna sa nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Atong aksidente nga nagluntad kay inasang aga mga Kaksyon diri sa may Burgos Lacson, lapit lang di sa amon, no? Dalom sang amon nga building diri atubang sang Regional Hospital. Ang pasahero sito nga babae sa tricycle nga dinala sa sang SUV, patay gid ato. Aksyon firing line. Samtang ang iban pa nga balita mga Kaksyon, Philippine Army nanindugan nga wala sa ila puder atong duha ka mga senior citizen nga nagkaladula sa nagluntad nga enkwentro, no, dito sa may barangay San Pablo, siyudad o kon Banwa sang Manapla, tinalikdan iyang nga Huwebes sang kagahon. Aksyon firing line. Samtang palayag padugang sang Philippine Army ang allegation sang NPA nga wala sang encounter kundi massacre gid lamang, sabat sang Philippine Army siya propaganda lang ang ila mga Kaksyon. Aksyon firing line. Ang iban nga balita mga Kaksyon sa lakat sang politika didto sa Moises Padilla, duha ka mga incumbent iya nga mga konsihal nga priso subong matapos mapapanaugan sang warrant of arrest. Sila din ginatudlo pila lang sa mga suspitsado nga pagpatay sa kay anay konsihal Hilario kon madumdumanyo. Ang kaina kundi incumbent sila ara sa prisuhan. Nagpangayo sila sang kuana sang dokumento, nag-file sa korte nga makagwa sila for a while sa prisuhan kag nag-file sang certificate of candidacy didto iya sa Moises Padilla. While nga nagalakat sila sa dalan, nakapusas ining duha ka mga konsihal. Aksyon
firing line. Parte no, basta politika bisan ara sa sulod sang prisuhan ti kay filing sang COC mga incumbent initi gintagaan tsansa sang korte. Ti amo na galing may convoy sila nga mga kapulisan. Aksyon firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod ti kaina formal na nga nag-file sang Certificate of Candidacy man si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa pagkaalkalde sa syudad sa Bacolod. Upod niya diri si ang running mate niya nga former councilor sa Bacolod, former Grupo Progreso man nga kagrupo Attorney Cesar Viloria o kon distrito. Aksyon firing line. Kag kompleto yang slate mga kaksyon 12 ka mga ngalan nga anay mga kambaking diri kag mga new faces ay di nagin man bag-o. May gagwa naman ni ngalan nila sa nagligad. Ang pinakabag-o diri nga nagpapili sa sininga grupo feeling ko lang amo si Patrick Lacson kag si Pau si mga kaksyon. Aksyon firing line. Karon kay isa-isahon tang mga ngalan sining 12 iya ka mga konsihales under iya sa grupo o kon Team Asinso. Ang tawag na Team Asinso for Bitter Bacolod. Amo niya ang kay Benitez mga kaksyon. Aksyon firing line. Samtang kaina may ambal nyo wala inkwentro si Congressman Greg Gasataya, may ara siya sang inkwentro taga Barangay Mansilingan, taga Paglaom Village mga kaksyon. Sino ini hibaloon tani karon. Aksyon firing line. Atong nagpapili man ako nag-file sa nagligad nga adlaw sa provincial capital nga gusto magpapili iya sa pagka-kongresista, vice governor, kundi way to ginbato ng iya sining mga requirements kay kulang. Nagbalik sa kaina si Gargarita ato taga Binalbagan, ginbato na sang Comelec. May inkwentro si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Aksyon firing line. Ginahulat-hulatang gobernador kung may inkwentro gidbla. Kay feeling ko lang si Attorney John Orola do na ang huna-huna ay subong litong-lito kung diin ni siya kung diin ni siya nga hanay kay ginahambal niya man before to nga ti PDP laban ti subong ang ginatagan sang poder nga maka-nominate mga kaksyon diri sa PDP laban ko si Wing sa Negros Occidental kag Bacolod amo iya si Benitez. Ti kung tagaan niya na sang kuna karon si Orula, do kay posible man kay si Benitez kag si Bong Lacson isa ka tuhog. Aksyon firing line. Taga, di mo nang guro atras sa bante pa si Attorney Orula. No? Latulaton ta, layo pang Oktubre 8. Aksyon firing line. Samtang ang anay kongresista kag alkalde sang syudad sa Bacolod, Monico Puentevilla, wala pa sang patod nga plano man magpapili sa 2022. No, nagagwa ni ngalan niya eh. Aksyon firing line. Pero sige lang, ulat-ulaton tani, kag siya gini kaina nag-file sang COC sang anak niya nga si Calao Puentevilla sa hanay sang Team Asinso. Siya mismo nagkanto sa Comelec. Aksyon firing line. Ang residente sa Barangay Mansilingan, mga kaksyon, nagpabutsyag sang intensyon nga magpapili plaplastar na karon Aksyon Dale Salazar. Aksyon firing line. Dapat ni siya bala preparahan ni Congressman Greg Gasataya o kung ano nga sitwasyon ina ang aton karon panilagan. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Ang una nga mapagpalayag sang balita lokal, mga headliners naton ginadulong subong iya nga adlaw si anay Senador Bongbong Marcos nagpalayag na sang intensyon nga ini siya ang magpapili bilang presidente on 2022 sa idalom sang federal ng Pilipinas nga partido. Aksyon firing line. Sa hulaton tani kung san ini siya mag-file sang COC pero piho na ni kay nag-anunsyo na siya, no? Madumduman 2016 ginlutos ini siya ni Vice Presidente Leni Robredo
sa pagka-vice presidente. Pero nagpetisyon pa ni siya kay suno sa iya may ara sang dinayaay kagindayaan ini siya galing kitiway gito nagmangin dinalag-o, no? Aksyon firing line. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag siya handa ko nga atubangon ang anuman nga investigation sa International Criminal Court o kon ICC. Pero sa wala na o kon wala na siya sa iya sining nga termino bilang presidente pagkatapos ang 2022 nga eleksyon. Aksyon firing line. Siya pero nagalaom ko ha kung sino man to nag-file kaso sa akon sining mga jaguar nga ini kag mga nagkalahinabo diri sa aton sponsod Pilipinas nga siya ang ginapasibangdan nga sa likod sini nagalaom si Duterte nga hindi binutig, hindi pike nga mga ebidensya. Aksyon firing line. May mana, lato-laton tanay kung anong iya sining nga depensa. Kay kung makadepensa man lang siya kag makabulig ko galingon niya na iya diskarte. Samtang nagnubo sa 12% ang approval rating mga kaaksyon sang Duterte administration matapos magpatigayon sang survey ang Pulse Asia sa nagligad nga Setyembre 6 tubtob 11 2021. Aksyon firing line. 2,400 tanan ka mga respondents diri mga kaaksyon kag halin sa 64% na himo na lang nga 52% hulaton tani mga kaaksyon kung ano ang panugdaon sang Malacañang sining pagnubo sang approval rating iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon firing line. Kag ang Department of Health mga kaaksyon gina-check karon kung pwede makabakal or kung paano sila makakuha sining gina-eksperimentuhan subong nga antiviral pill nga ginatawag nila, meaning bulong ini kontra sa COVID-19 gikan sa Merck and Corporation. Aksyon firing line. May ara sang clinical trial nga patigayonon sa Lung Center of the Philippines mga kaaksyon, pero di pa man sila sigurado kiti trial pa man lang gani, pero kon sigurado na ini nga makabulig ini against COVID-19 suno diri sa kay Maria Rosario nga si Virginie Macaaksyon Undersecretary sa DOH matinguha gid sila nga maka-avail sini para sa pungsod Pilipinas. Aksyon firing line. Speaking of bakuna mga kaaksyon karon sa bugos nga Pilipinas padayon iya nga nagatinguha ang Pilipinas nga malabot gid naton ang herd immunity. Although nga si vaccine czar Carlito Galvez nagpalayag nga medyo malabo na, malalabot ang target nga 77 to 80 million Pinoys nga mabakunahan bangod sa mahinay nga roll-out mga kaaksyon. Pero ti kita dapat mangin kampante lang kita nga malabot tana para makabalik-balik tas normal. Aksyon firing line. Ang mga negosyante subong sa pungsod Pilipinas ilabi na gid didto sa nasyonal may ginpatigayon nga mga meeting kag nagpagwa sang ila sining mga hibubunot mga kaaksyon kag sentimiento kag nagpagwa sang ila sining suporta sa gobyerno sa strikto nga pagpatuman sining vaccination. Aksyon firing line. Ang akon sini ginalantaw nga magaabot ang panahon nga ang pila ka mga negosyante sa bugos nga Pilipinas mga strikto man sa pila ka mga bumalakal nga base hindi na makasulod sang ila sini nga mga establishmento kung wala ikaw sang may ipresentar nga vaccination card mga kaaksyon. Aksyon firing line. Ina pananawan ko lang ina base man sa nagakatabo subo nga mismo ang mga negosyante kag mga pribado nga sektor nagpalayag na sang ila sining support sa gobyerno naton sining mass vaccination mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sa suportado namon ang gobyerno kag dapat striktuhon pagid sa gobyerno agod nga kabalo naman kita ang numero 1 nga apektado sining COVID-19 aside from us ang mga negosyante kay ti sinong gabalakal sila subong tuman ka jutay gid bangod nga ti indi kagwa gilayon ang pumuluyo kay prohibit sila sa gobyerno nga magsuroy-suroy nga hindi malang essentials abiro kon importante. Aksyon firing line. Pero ang isa ka tawo bisan way siya bisang balaklon pero may kwarta siya, gusto niya magmuling lang da. Kung isa matintar ikaw mo, oy,
may ari di galing nga pwede ta mabakal no? Bisan hindi mo na intention nga baklon kay bangod nakalagaw-lagaw ka kag nakit-an mo makabakal kagid kung may balon ka nga kwarta. Sa sini nga mga panahon, why na nagakatabo pa because nga kung wala ka man lang gid sa intention, duway ka na magana magwa bangod sining pandemya. But if, according sa mga negosyante, kung ikaw bakunado na, medyo kolokampante man sila. Amo nang ginapananaw naton nga base pa lang sa palaabuton nga panahon, una pa ang mga negosyante naton magapatigayon sang mandatory da nga vaccination card before nga magsulod sa ila sini nga mga establishmento. Aksyon firing line. Amo nang bulubantayan ta mga kaaksyon, ano? Nagnubo na gidman ang ginatawag naton numero sang COVID-19 cases kada adlaw, pero according sa DOH hindi lang kita magkampante. Aksyon firing line. Diri sa balita lokal mga kaaksyon, nagpatigayon sang emergency meeting kaina ang Emergency Operation Center sa pagpanguna mismo ni City Administrator M. Ang sa pagtakol mga kaaksyon kung kumusta ang mga oxygen diri sa aton, tangke, mga balaligyaan, ang mga suppliers naton sa diin nakit-an nga padayon nga nagasaka ang numero ni COVID-19 sa Bacolod kag Subong Negros Occidental. Aksyon firing line. Kadamo sa mga suppliers kaina ang nagpatigayon or nag-upod sining meeting nga ini. So i-check naton abi kung ano ang nangin resulta sini. May dapat kita bala nga kabalakan kung oxygen ang paghahambalan. Nagligad nga adlaw nagpalayagban ang mga balita diri sa Bacolod nga masobra 200 mga kaaksyon ang ara subong sa hospital nga ini sila nagasuprer gid iya sining COVID-19 nga medyo pigado ang ila sining sitwasyon. Aksyon firing line. Isa sa mga simptoma mo, no? Isa sa mga simptomas sang COVID-19 nga hindi ikaw makaginhawa sang maayad-ayad. So ang nagabulig sa imo agod nga makaginhawa ka, amo ang ining mga oxygen nga ini. Madomduman nyo nga sa iban nga pungsod nga kadulaan sang supply ang mga oxygen mo. Ang iba nagabinakal sa gwa na lang personal nila. Diri sa aton sa Bacolod, mga muyo kita nga hindi ina magkalahinabo kag sa bugos man nga Negros Occidental because whether we like it or not mga kaaksyon, ang pagsaka sang numero ni COVID-19 nagasigi man sa gihapon. Aksyon firing line. Kung medyo nagakwan kita na ginapawalaan talang sa pagbalita sa mga politika para madula-dula man ang anxiety naton or kakulba. Pero sa prangka nga istorya, ang panghangkat sa COVID-19 nagapabilin gihapon tub-tub sa sini nga mga tinion, mga kaaksyon. Aksyon firing line. Rason nga ti mismo ang mga negosyante amo na ang nagaayo sa gobyerno sining hugot nga vaccination program karon kag halos kalabanan sa mga LGUs naton nagahangyo man nga dapat magpabakuna na ang aton sini nga mga kauturan. Aksyon firing line. Sa nagligad to ang si Justice Secretary Guevara, no, Minardo Makaksyon, nagpalayag nga ang isa ka LGU pwede makahimo sang ordinansa nga mag-obligar sa ila sini nga mga constituents dira nga magpabakuna mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kung wala man lang sa national iyang laye, ang LGU pwede makahimo pero sa ginpamangkot naton si Vice Mayor Elcid Familiaran regarding sini mangonsiho man sila sa mga mas may ideya angot sini mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kaya amo na, hindi gani mandatory mo si bakuna, pero amo na kung isa kakulbaan ng mga utod naton nga hindi gid magpabakuna, kay mismo si Presidente Rodrigo Duterte gakalipat guro kon kay isa or sa kainit niya bala nga wala sang nagapabakuna kon kisa, gahambal siya kagamiton ang pwersa sang otoridad para piliton nga magpabakunang publiko. Aksyon firing line. Daamo sina nga sitwasyon mga kaaksyon. So check naton diri sa syudad sa Bacolod kung kumusta kita diri iya, no? Ang aton sini nga sitwasyon mga kaaksyon para at least masigurado naton ang aton sini nga palibot. Okay, sige. Tanan, ang duwagin ka number
Duha ka number aksyonan. Oo, may duha na siya ka number aksyonan mo paki-check be. Ano nga number dang iyang kwan, ang iyang tawag sinigani. Tawag sinigani, ang hindi makontak. Aksyon firing line. Aha, sige sa piyak ta malusot ikon daw alang-alang si City Administrator M. Ang sa sini nga mga tinion ano. Kaysa nambal na nato may mga meeting nga ginahimo diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. So kabay pa nga magsabat diri sa aton na. Oo, kaya para hindi mag-usik aton sining tiyempo mga kaksyon. Aksyon firing line. Sige, while waiting kita with Councilor o City Administrator M. Ang, mahaboy ko anay sa sining nga mga komersyal. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Pero antes pa naman ang tanan, gina-endorso naton sa inyo ang Kapitolyo Provincial, naka-mute kita gyapon sir. Muted kita. Aksyon firing line. Aha, sige. Okay na. Ang balita na Aksyon Marlon hilabiya dulong sa aton sa D3 Reports. Aksyon Mar, maayong gabi. Aksyon na Bray, mayong gabi. Kaina na tapos ni German Aksyon na Bray ang paghatag sang sapat sang saring grupo nga temasenso sa Palamagutanon. Sang ila sa mga supporters kon na balakon balasin ogid ang mangin kandidato nga pagkapugos sa Aksyon na Bray. Masya naton, hindi kompleto, no? Kay wala sila kandidato sa pagka-kongresista, no? Do final na ginto nga wala Aksyon Mar, no? Kay magkapila na sobra ka beses naging hambal ni Benitez mismo. Since ka nag-file sa yesterday re-election bid si incumbent Congressman Grega Sataya, natuldo kanya Aksyon na ang desisyon niya nga hindi na sila magkuha sang kandidato sa pagkakongresista. Tapos silingon suportado ni Benitez kang isang grupo niya ang kandidatura ni Gasataya.
Aksyon Bryan sa press conference na ginpatigayon dito mismo sa Puloy-an niya sa Canlaon Street, Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, Sunadban sa Bacolod. Kaya siya naging saysaya ang rason niya kung nga ang suportado niyang kandidatura ni Gasataya Aksyon Bryan. Simple malaki ng hambal niya para sa iya nakita niya nga mayo ang performance ni Gasataya. Iway sa rason nga nakitaan nga pagkontrahan ni Aksyon Bryan, bisan pa nga si Gasataya tinagsiling mangin neutral ini siya. Ang vice mayoralty candidate ni Benitez, si Atty. Cesar Distrito, ginasiling sa una araman sa pula, nagkasaylo subong sa puti. Ang kolor Aksyon Bryan kay na may pagklaro manda si Benitez. Sila niya kumo kay arin ang ako sa nga line up, dapat inang kolor na duraon tarada. Ay hindi kay Ma'am Aksyon Bryan malikawan nga mayara sa nagasiling nga nagpaputi-puti kamo pero may pula makamawin kuwa. Palya, kon intertinahon da Aksyon Bryan ina nga senaryo, ang guwa tani karon pink. Pink tanaw kung simponon mo tong puti kag pula, pink ang guwa niya. Oo. Or iimpon mong pula sa puti, pink gid ang guwayas na. Abi ko, kwan manchang guwa. Oo. Pero light pink in Aksyon Bryan guwa sa grupo ni Benitez nga man. Kaya pula tutay, mas namong puti. Di ba? Kung nagtunga-tunga, kung Aksyon Bryan, mo na siguro pa silinta nga daw pink kaysa black. Depende guro sa pagtimpla Aksyon Bryan, no? Hindi man, pero siguro yung puti nga mayo, di masigisigit na niya. Nang pagpasigay na Aksyon Bryan kay nasa virtual press conference, kay man ang sinulo yung Aksyon Bryan maglantaw, kagmamati live sa press con kay na kag sa statement sa saring kandidato sang Tema Senso, pwede kay Aksyon Bryan mo basta may data lang imo sa nga cellphone. Correct na. May makasulod ka lang sa Albi Benitez nga official Facebook page. Makita mo na sa Bryan kababatian mo na. Ang pagpasiguro lang ni Benitez pananglit nga magpadadalagon gid man siya. Sila nga iring grupo ko unity ticket na dapat. Hindi siya one-sided ticket. Hambalya, kung napilian ko bilang mayor, mangin mayor ako sang taran, hindi ako ya mangin mayor sang pipila gid lamang. So meaning, kung subong pula ang imo ginaupdan, pero kung nagdaog ang puti, himuon niya nga pula puti, gidyang iya siniservisyo Aksyon Bryan, muna abi. Muna, adulaon yang kuana, ang ano ba lang, faction na ginatawag. Bantayan ta na abi, kay kabalo ka, kung kaisa, nang may ara kabla nagapungko ka na, inang pamulitika, nagapangibabaw, gina kung kisa Aksyon Bryan mo. Kagman, no? White na Aksyon Bryan, mapiho, pamadi pa nga piho, kung bala, mabungkit orot ni sang Tema Senso, ang kadalagan, Aksyon Bryan, kati espiak to grupo, itong ginatawag grupo, progresyon, di ba ito masiasing kandidato nila mo? Pwerte man, may mga old man to sila nga, hindi man basta-basta iwahigon mo lang na sa butante, ka ginatawag Aksyon Bryan mo. Hindi man, muna Aksyon Bryan to man, kabalantayan, kaya na gani, na-mention na maruhan man ni Benitez, ang senaryo Black Sombray sang wala pa magabot ang 2019 nga eleksyon. Sila ni Benitez, ang Sombray may nagkadto sa iya nga duwa ka kilala nga personalidad sa syudad sa Bacolod, although why kay may sukon sino, pero ang hambalyate mo silingon lalaki. O nag-istorya na kayo sa iya 2018 Aksyon Bryan. Sila nga nag-ayo ni Sakon. Kung pwede, hindi lang pagpadalaganon, Mayor si Abang Lingkod Patelis, Congressman Stephen Paduano. Mga binailuhanay, may mga pinamkutanay, may pagsabat na nagsuparay piyak ng grupo. Di, natabo to 2019, wagin man nagsupray nagpapili si Paduano. Yes. Sa pilot, papili gyapon re-election si Mayor Ping Leonardia. Pero hambal yung Sombray, ang resulta 2019 until today, duwato maging panghambal lang, isoryahan nila.
daw kalabanan daw ay matuman. Why matuman? Mention niya, number 1, problema sa trapiko. No? Bao. Eh, ang sabat ko no sa iya, sa pinamangkot niya, kung paano masolbar ang trapiko sunod sa Bacolod, ang sabat ko no sa iya, sa pinamangkot niya nga tawon siling yati, tanan man nga highly urbanized city sa pungsod, among problema man ang trapiko, ti daw hindi magbatis pinitis bla. Aha. Isa na sa namunuhan man nagsombray ang problema sa water system. Bao. Ang provincial government nagsombray may ginapatigayon series na nga water summit. Aha. Isa na sang tinutuyo sang siring summit ni resolbahon ang problema angot sa kakulang supply sa tubig, angot sa kalidad sang supply sa tubig. Amo ning Basiwa Prime ang ginapunto de? Payman gin mention ni Benitez nga Basiwa Prime water pero ang balya ang gwa subong mag abrika sang gripo mo may libre kay sige na kape. Oo. Ang balya. Kape may gatas ba kung kaisa mo? Napabina ko di ako na Aha. Bila lang sa na kaya mention ni Benitez. Nga mga dapat niya solbaron parang let nga magpanilalagon siya. Maraming sahin former Congressman Benitez kag subong mayoral candidate sa Bacolod City. This will be a unity ticket. It cannot be a one-sided ticket without representation also of the other side. Maghambal gani kita nga it will be a mayor of all. It cannot be a mayor of a few. When you say all, it is an inclusive composition sa tanan. Earlier, I was very clear in my statements nga the color will now disappear. Wala na pula, wala na kung ano nga color, no? It will be a transparency and an exclusive governance. And the impression nga kung may pula, the white will turn to pink. Amo na ang hambal ko kagina, right? And through the course of our campaign, and eventually if we are given the support in the course of the administration that we will be offering, no, it will not be jaded. Wala compromise. It will stay white, and it will go to the direction, to the goals. Ang akong mga programs that I have mentioned earlier that will happen. It will not change, no? And maybe you can ask them, right? If I was clear on that direction, no? Hindi niya nga daw may mga compromise because I don't think the people of Bacolod would want to have a compromise in governance. Sang Oktubre 2020, sa ringon naglikan lamang sa maray nga tuig, ang opisyal sang suran sa Bacolod participar nag-join parang sa maray nag-intra pa na sa mga series of meetings sang provincial government. Tatabuan gadi nga mayara sang joint conference ng patigayon ara agatupaday sa Governor Aksyon, si Gov Aksyon nag-preside, ara sa kilid niya si Benitez, sa tuoya ara si Bacolod City Mayor Bing Junardia. October 2020 Aksyon-Baraya, way pa na sang announcement si Benitez mapapili bilang mayor. Pinakasugtan to Aksyon-Baraya sang Negros Occidental kagasuran sa Bacolod ang pagpatigayon sa tawag nga mass testing, COVID-19 mass testing. Yes, oo. Ito ba to? May apat kadlaw to nga lockdown nga ginimplementar kag dito gipatigayon ang mass testing action na Bryan, target to 10,000 ka mga symptomatic patients. Subot sa lingon mga tao sa Negros Occidental kasuran sa Bacolod nga nagabatsyag sintomas ng COVID-19. Pero dumduman kag Mardo, amo nang umpisa na sang girian sang duha ka grupo. Dumduman ko mga nga sobreto mo tong last of the night nila sa meeting. Moto. To sa kay siguro nagabaskog pala ang senaryo angot sa santo posible pagpili ni Benitez bilang mayor bla. Pero nadayon tang supreme mass testing ha. Nadayon to kag dito na daw nagkulitay na to sila nga sugid lang do sa probinsya, way gali jutay, mo ni na. Dito na umpisa mo. Na nagumpisa ang supreme nagbantayan ay na sang giho sa ulag. Ang COVID-19 subong sa probinsya nga Labelag Sunbray
4,000 gyapon sobrang active cases mo. Bawa. Kag nagtatak nagligad nga bulan sa Setyembre, record high. Pinakadamo nga kaso Aksyon na variety ambal diabetes may ara sang ginaplastar na kag ginaplementar na lang ang provincial government na plano nga amo ning pagpabalik liwat sang mass testing. Ang target sa next February, hindi pareho sa naligan nga October 2020 nga tubtob lamang 10,000 ka mga symptomatic patients, kundi sobra 10,000. Uy. Ambal diabetes, kabay pa nga maupod man sa aton gihapon ang syudad sa Bacolod. Why pa ni eleksyon himuon liwat Aksyon Mar daw mo sina? Kag labi na sa mga tuwi Aksyon Bray, mo nang pinaka nakita nilang pamaagi mo para nga pagbalik sa dati wala nga imbes magsagasaka sige-sige-saka magbalik amat-amat do Aksyon Bray. Galing ang hambal ni Benitez nga kung tani magupod ang syudad sa Bacolod, dako ang sobrang question mark na, no? Tapos, kung dako katama question mark na, no? Kaya balikan ta si former Congressman Albi Benitez. Way back last year, I've been asking Bacolod and the province to have a unified countermeasure and approach para ma-control nato ng spread ng COVID virus. As of now, we are now at the highest level. Pinakataas na ni ang September, October. No? Last month and this first few days ng October, we have breached the highest level of COVID. So, as we speak, Subong, there is a new program that is being designed sa Bilog nga province, and I hope that Bacolod will also follow suit, where ang mass testing to nga ginimo, nadumduman nyo ang mass testing. Ang program sa mass testing ginabalik. We will tend to do a mass testing program in the whole province where hindi lang 10,000 to ang aton nga gin-target last time. We plan to hit more than that. So at least madakpan ta na ang mga especially mga asymptomatic, kay kadamo asymptomatic people going around nga wala sila kabalo, they are carriers of the virus. So that is what we intend to do. Now, prop time, I will lay down my health program. So, I think the question is more on the crisis, not on the health program. But at proper time, I will lay down my health program to counter this health crisis. First, let Bacolod and the province come together so there is a unified approach, sharing resources, sharing information, so that we can prevent the spread. What it is, may mga plano na to. All it has to do is to be executed. So hopefully Bacolod will also follow. Follow ka lang sobrang term, di Benitez. Hopefully, Bacolod ma-follow. Bacolod, sunod ka mo ha. Ano yung pangiwi isang yambi subong sa mga Bacolod nun nga nagamonitor sa aton sa Grupo Progreso man? And ang follow, kasang sa upod mo. Ang upod, di upod ta. Ang follow, sunod ka. Asymptomatic ka, sobrang target ha. Asymptomatic, nagligad nga tuig, symptomatic, may symptomas. Subong bisan, why ka symptomas? Kag-cover ka sa mass testing, i-testingan kang sumbray. No? Kay parang natin mabalaan ganyang lawas, may COVID-19 o ruwaya. Kay daw, batiang ko to kina, basi damo, gidya galalagaw nga may nga carrier gidya sa COVID-19 mo. Yes. Amo nang sumbray ang pinagkakuha na lang, amo nang isa sa kasugtan sa nagligad nga meeting adra sa may social hall, ang Kapitolyo Provincial. I don't know kung anong response na rin sa lokal nga gobyerno sa Bacolod City. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Aksyon na Marlon Herwaya, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ang mga balita ng Aksyon Marlon Hinovia dulong sa aton sa ang ila sining mga konsehales are. Number 1 sa aton nga listahan diri si Patrick Lacson. Si Patrick Lacson former ini nga board member iya sa probinsya sang Negros Occidental
Kung di ko magsala, mga 2006 pa nimo, dugay na, 7, mga dira nga mga panahon. Aksyon firing line. Si Pau, si mga kaksyon, amo ning anak ni delayed Councilor Elmer C. nga Grupo Progreso. Tisubong ara na sa line-up ni Benitez. Aksyon firing line. Simple distrito incumbent ini ang Iloy ni Attorney Cesar Distrito mga kaksyon. Celia Flor, a former councilor man sa Bacolod. Thady Saison, former vice mayor and councilor, subong nagbalik. Si Homer Bais mga kaksyon, a former councilor man. Jason Villarosa, ini iski chairman ini subong sang barangay Sumag diri sa syudad sa Bacolod. Kabalo kaksyon-an kung ano ni siya, piloto. Aksyon firing line. Mangin piloto kag do ara na subong bala sa ikaduha nga tuig sa pag-eskwela sang law mga kaksyon, gusto mag-abogado. Aksyon firing line. Jason Villarosa. Aring isa, amo si Al Espino, incumbent ini. Bao kay na nakalantaw ko to sa virtual nila. May nag-question gito regarding bala sa gin-mention niya to nga tangkuloy. Aksyon firing line. Tangkuloy nga sa putian, pero gin-explica rito, yon sala ang interpretation mo, ti sala gid ang pag-intindi mo suno sa iya. So why ko sang bad intention sa to? Aksyon firing line. Oo, may interview before sa to lang pagwa yaman sang statement nga ginpahalin siya sang Grupo Progreso, pero pamatian mong Grupo Progreso, hambal nga why siya ginpahalin, siya yung naghalin. Aksyon firing line. Ang ikapulo diri sa listahan naton si former councilor man Calao Puentevilla, ara man ang incumbent councilor subong Bart Orola. Kag ang negosyante mga kaksyon, kapila na nagpapili sa Bacolod mo, papili vice mayor, bala, mayor, congressman, si Vlade Gonzales mga kaksyon, gapapili konsihal sa ticket iya ni Mr. Benitez mga kaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Ini nga mga ngalan, nagsala ako kaina, ang bag-o nga ngalan diri nga nagtuhaw sa Bacolod nga nag-intra sa politika, amo iya si Patrick Lacson mga kaksyon. Amo ning bag-o diri. Most of them kilala nyo na niya, no? Si Jason Villarosa nagpapili man ni before 2019, wa man kadaog. Aksyon firing line. Oo, Vladimir Gonzales na mention ko na, halos sila tanan-tanan. Now, bantayan ta sa buwas nga adlaw. Kay si Grupo Progreso, mag-file man buwas nga adlaw sang ila sini nga si OC. Sino ang ginpangbulos ni Mayor Bing Linardia sa mga nagkaladula kaangay sa kay Elmer C, kaangay sa kay Simple Distrito, sa kay Al Espino, kag Bart Orola. Sinong pinangbulos siya sining apat nga lunsay ka grupo niya, kag may ara sang ipuli nga mga bakod-bakod man eh. Aksyon firing line. Puwerte nga mga ngalan, ini tanan-tanan, no? Kung isipon mo gid, hindi maasi-asi ining grupo subong ni Mr. Benitez, mga kaksyon, kung politika ang paghahambalan dire sa syudad sang Bacolod. Aksyon firing line. Sige, pabuasan tang iban kung sa daysin o bantayan dire gihapon sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulo kongresista sa Bacolod nga magkontra kay Congressman Greg Gasataya. Sino ini? Kag ano bala ang stand ni anay mayor kag congressman sa Bacolod Monico Puentevilla sang pinamangkot sa media kung anong plano ya sa 2022. Kinugagwa maningala niya nga basi magpapili man kongresista. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Maing kabilang kay Milili Oligo, greet ko lang, naglumpat siya, daligid lang. Lida A. Tumagutsi. Si Jonilo Norbe, subong ang balita Aksyon Bray, exciting na. Ligad puro COVID na, subong niya, sadya puro politika. Nag-change, ano?
Roberto Caraballo, good evening, Subray. Malapuyot nga away politika sa syudad sa Bacolod, damo winabol sa konsihales. Tsakto na sir, sadyagin sa mga konsihal. Ang away halin sa mayor panaog sa mga konsihal. Masulusad jagid, no? Kag ang vice alkalde. Stephen Magbanwa, good evening, Sir Bry. Sir John Gambuwaya, ati ina magapapili vice mayor ina siya, no? Ina confirm na ina. Si Carmelo Garingo Araman, si Niel Bryan Values, good evening, Sir Bry. Mayo lang da nga pagselebrar sang kaadlawan ni Mama Uting Ibalia. Kag happy wedding anniversary sa ila ni Mr. and Mrs. Julien Ibalia Paulmitan kag Pre Emilio Peter Paulmitan sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Virgil Pinda, Aksyon Bry, monitor from Celine Homes. Gihapon kami, stay safe and God bless to your family, Aksyon Bry. Salamat, likewise. Si Turco Diongko, tsakto ko, enkwentro sa arena sang politika, close contest ini. Nan. Si Romy Castillo, good evening, Sir Bry. Gamonitor, Barangay 29, Sir Bryan, God bless you, Aksyon Bry. Salamat. Araman si Melvin Pinia Fiel, thank you, Gid. Jocelyn, thank you, man. Good evening. Brayo Garay, Araman, Sir Bry, hamot pa na sila sa perfume, basta eleksyon, husto. Kung wala ning pandemya, hakson niya kani, ay, sustada na lang. Florencia Villacampa, nagamonitor man. Si Len Florentino, good evening, Sumbray. Gamonitor lang kami di sa DSB, Barangay Igmayaan, Purok Saging, maayong gab ilang gali sa amon tatay Udoy, kag Uday, kag family Ribatado, kag Florentino. Barrio Garay again, may gabig Sumbray, monitor lang di sa may pandanon, DSB. Sige. Si Michelle Sayo, Gimi Roy Araman, Lorna Diligencia, George Gargasiran, good evening, Sumbrayan, safe gid si Kong Greg, syagit lang sa mga EFC members, kag sa BF Anita Puentevilla sang Takuling. Si Kong Greg Subongya, bisan manihol-nihol, nalani sa ilawod sang baybayon. Si Christ Kerry Paul Javier Tanatan, good evening, Idol Sumbray. Nya punta mo, salamat do ginagutom ko tuod mo. Ayos ang tip mo sa mga bana kung paano mangayo kwarta sa sama. Bawgin dalaya pag ginadiho. Monitor lang here, San Enrique, Gruay. Idol Action Bryan, no? Stay safe always, God bless. Ang imo nga dayaw sa ako, do di ko ginbabasa na, no? Kay nahuya kita, no? Riaglo Ornalde Mijay, salamat gid sa pag-monitor sa Hong Kong. Anyways, Christ Kiripol, salamat gid sa imo sining pag-appreciate, no? And si Maverick Saint, hindi na ako in reality, puro politics ang ginapaminsar sa mga opisyalista. Nalimta na ang pandemic response. Every day, kadamo sang positive kag adlaw may patay sa Bacolod tungod sa COVID. Sobra ka hipos kag pawala lang. Liwag tuig 3 pa lang ang napatay bilog nga Bacolod, lockdown. May Sunday lockdown pa si Mayor, ay nano natabo man daw, pawala lang sila. Ang mga hospital puno na. Ang tudtuon nga shortage sa oxygen, especially sa mga pigado nga home remedy. Diin na ang budget sa pandemic response. Inang dako nga palamang kutanon. Si Ana Sinoro, nagamonitor man. Nambalya, good evening lang kay Gov Bong, Vice Gov Ferrer, kag Kong Greg. Mga puro mga baskog ang ginapanamyaw ni Madam Ana ba? Si Lenny Valencia, nagamonitor man. Wilson Aris, good evening, Sumbray. Ari lang kami gapamati sang live streaming program mo samtang kami nagapaniyaga watching from Vienna City, Austria, Europe. Ba? Udto dagli sa inyo subong. Vida Abaw, naga-monitor. Salamat, gid, no? Si Ami Rivera, thank you, man. Junior Mainit Rihon, salamat, gid. Taga DSB maybe ini, no? Dali gilang maubolang ko, ha? Araman, mga kaksyon, si Noel Amar, salamat, gid. Vote Bryan Morden for mayor in DSB. Kadamo na sa nagpinamangkot sa akon di. No, mabalaan tala na before magtapos ang Oktubre 8, Sir El Rey, no? Layo pang 8 sa Biyernes pa. Daw si Kwan man, daw si kaburit-burit man kuno do mga national figure bla. Kadamo pasang pabitin bla.
Si Gisilie Jing Suklan, sana sir magbago na requirement dyan para makauwi kami dyan. Ang hirap ang buhay. Uy, nautod, no? Sa diin to siya man. Si Bernadette Lacson, Go Mayor Bing. Angela Liarte gayon dato naga-monitor man. Si Haktab Ginap Ma'am. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami family Mampang sa Barangay Abonan, Bago City. Arakman naga-monitor si Ana Liza. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami FB Live diri sa La Castellana. Bernadette Lacson, good evening. Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. God bless us all and more power daw. Likewise. Si Rolly Calvo Toriano Villarde, si Madam Joy Guteras ang sumag listener muna. Ma'am Joy, good evening. Tamiyaw ka ni Calvo Rolly. Si Angel Rico Perto. Good evening, Sumbray. Watching live from Woodside Alihis. No? Woodside 1. Si Ruel Del Rosario. Good evening, Sumbray. Asinso for a better Bacolod for change. Monitor from Lapu-Lapu City. Cebu legit voter of Bacolod City. Barangay Villamonte. Akwanto siya no? Benitez, no? Ronald Visira, Aksyon Bryan, monitor lang ko ni San Agustin Romblon. Greet ko lang asawa ko na si Juliet dira sa may Estoms 2. Salamat, gid. Sige. Imbong Jocampo, Aksyon Bryan, kung sino ang damo kwarta, amo na ang may tsansa sa Bacolod. Do amo-amo, gid. Antonio Bironio, may gabi, Aksyon Bryan, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Si Jacqueline Marinho Araman, thank you, gid, no? Sige, diri kita sa dalom, kay Doga Saka siya. Si Kano Orita, good evening, Sumbray, watching and monitoring lang, program mo, bro, Kano sang Magalion. Rodel Vasquez Araman, may gabi, gida si Mwa. Si Angela Liarte gayon dato, naga-monitor man, thank you, gid. Hambalya Fight Grupo, Progreso na mainong sadya. Arlen Pinida, good evening, Sumbray. Ari lang kami nagapamati sa imo sa handumanan. Sige, salamat gid, ano? Sige, din pa ding iban. Ari pa. Si Ami hambal niya, tamyaw si Nicole Coral, salamat gid. Si Star Mayo, ginagreet niya, happy Tuesday morning here, Aksyon Bray. Subong, forget about COVID now. Let's deal politics agay. Paktay, subong niya ang politika gid ang fight tapos may gapanghatag pa sang kwarta para ila manok. Botohon, wala ko daya sa Pinas but I know how it goes. Ang corrupt, hindi madula. Good day and God bless to you, Aksyon Bray. Salamat, ma'am, sa imo sila nga panamyaw dire. Normal ang halin sa una, may binaklanay na gidman sa politika mo. So, hindi na naton matago ang kamatuoran. Let us face the reality for today's generation. And since before pagani, kumbaga ang kwarta, part na gina sang game, sang politika. Naan. Sige, ang iban nga greetings, pakaronan ko, ma-relax lang ko, maayad-ayad. Pagbalik ko, maratsada na naman kita, mga ka-aksyon. Paki-share lang sa aton nga live, las 8:02. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito kadagdamog ko dito at that time, no, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So kadagdamog isa nagdamog dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga Bryan Morden.
Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:08 na. Aksyon firing line. Antes pa naman ang tanan mga kaaksyon gina-endorso naton And Morden, Aksyon firing line. Antes pa naman sa report Aksyon Dale Salazar tukibontang ya sini nga mga balita. Maayong gabi lang ba nagamonitor subong si Barangay Kapitan Madeline Diaz ang akon maninay dira sa Barangay GC8 kag maayong gabi mada kay Maninoya sa Barangay GC8 mga kaaksyon. Aksyon firing line. I-text man diri sa aton bimaninay kung anong status ni Junior mo da Abe matuod ato kay para malawag taman di kung sureness na. Aksyon firing line. Oo, salamat kay sa pag-monitor dira sa Barangay GC8. Oy, ang kuya diha naminaw pod sa ilang patrol sa aning oras sa mga kaaksyon si Kuya Randy kag si Madam Eileen. Salamat sa pag-monitor sa ilang patrol. Aksyon firing line. Thank you gid sa pag-monitor kay Kuya Randy Sige, si Tita Ida Riosora dira sa Banwa sang Morsya nga nagasilibrar sang iya sini nga kaadlawan subong nga gabi. Baw, happy birthday na kay Tita Ida Galio. Porte maning iya kay galantaw sila live sa television sa aton. Ginapatamwa nyo lang sa akon da iya ang portis pagkadamo nga pagkaon. Aksyon firing line. Bogin pag do observer ko na sa inyo nga picture sa tubang sa TV may lamisa pagkatapos ang mga pagkaon ara sa tubang ko. May kabilang kay Vice Mayor Rio Sora dira sa Banwasang Morsya naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Bao si Nanay Linda na kasi Tatay Idi. Salamat gid sa pag-monitor mga kaaksyon. Aksyon firing line. Okay sige baw. Hay sala. Si Kuano ariyo maga-file man sang COC mga kaaksyon. Langin barangay kapitan man isang barangay 18. Si JR kompleto gani nga ngalan niya maninay. Diaz ini pwede ginato ni mabuligan kag may endorso man kay ni mapisan nga barangay kapitan san 18 way ni pierde no. Oo, ba maayo gid ni. Aksyon firing line. Mga bag-o nga mga ngalan nga magasaka ang posisyon sa panggobyerno diri sa syudad sa Bacolod or ila sini gusto nga serbisyuhan no. Diaz sa apelyido bantayin nyo kay ma-file man ina sang COC4 councilor. Aksyon firing line. Sige. Ang iban nga greetings karon dugay-dugaya irat sa data sa aton sa nga pagpangalagad. Kaya rin sa Aksyon Dale Salazar mga kaaksyon. Sinuni ang nag-file sa pagka-kongresista sa syudad sa Bacolod. Kaganaw balang tindog iya ni anay mayor kag anay congressman sa Bacolod kay ginakuno-kuno man nga magpapili man congressman sining 2022 nga eleksyon. Abi ni Congreg ikaw lang may inkwentro ikaw. Aksyon Radio City Hall report. We have the complete information with Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong gabi. Aksyon, Bryan, nagpadulong kayo na si Comelec Bacolod, si former congressman, kag former Bacolod Mayor Monico Pontevilla para mag-file sang COC. Pero, hindi iya COC, kundi Certificate of Candidacy sa iya sininganak, nga si former City Councilor Calao Pontevilla Aksyon Bryan, nga nagpapili, liwat, for councilor sang syudad sang Bacolod. Upod Bao, Aksyon Dale, abi mo, kundi nagwa tungalan niya, ginkakibot nila sa Facebook siya, nag-file na siya, nga white yung grupo sang putian, gali ka hindi, tuya iya. Yes, Aksyon Bryan. Kumbaga, on behalf sang iya anak, ni former councilor Calao Pontevilla, si former Mayor Monico Pontevilla, ang nag-appear sa Comelec Bacolod. Upod man ang utod ni Calao, nga si Nicky Pontevilla Aksyon Bryan, or junior na siya ni former Mayor Monico, ang nagpadulong kay na apisar
sang maulan no na nga panahon kay nasang aga Aksyon Bryan. After filing sang COC, wala gud Aksyon Bryan naligawan sa katapos sa media nga magpabangkot kun bala for the first time hindi magpapili sa local elections si former Congressman Pontevilla diri sa may siyudad sa Bacolod since may duwa na kapartido no nga nag-declare sang ilang sinitag sa tagsa ka mga intensyon or plano sa next year nga election Aksyon Bryan. Ang sabat diri sang kongresista is lantawon ta no Holton until October 8 no kaya mo pamanika no to Aksyon Bryan ang filing sang certificate of candidacy until paman October 8 2021. So amo na siya ang nangin sabat no ni Pontevilla kung bala interesado pa siya nga mag-seek sang local position diri sa may siyudad sa Bacolod. Gin-mention niya nga sa karon sako ini siya no serve man kag trabaho sa sining nga kumpare kasi presidential aspirant kag Senador Manny Pacquiao ang nag-serve siya bilang spokesperson ni Pacquiao Aksyon Bryan kag nagasuporta man siya sa kandidatura ni former Congressman Albi Benitez for mayor sang siyudad sang Bacolod. Aksyon din, ini pagka spokesperson niya kay Pacquiao, nationwide ini or for Bacolod and Negros lang? Yes, Aksyon Bryan, nationwide. Nationwide ang iya sining nga pagka-spokesman kung madumdumanti bisan na ara sila sa America Aksyon Bryan kag amo na bala may mga plano nga pagbalik, may mga announcement ang senador si Shiny ang ginakuan sang source of information kung ano ang mangin plano man ni Pacquiao sa 2022 elections Aksyon Bryan. Kadako nga katundanan in Aksyon Day la? Iya, Aksyon Bryan, kung bagati ang pagsalig nga ginatawa Aksyon Bryan no kay daw maninoy no sang isa ka anak ni Pontevilla si Senator Manny Pacquiao no. Aksyon Bryan. Kon di buenas son abi si Pacquiao kag hinali makapungko ginman presidente sa Pilipinas si hindi posible nga mangin spokesperson si anay Mayor Congressman Monico Pontevilla like Attorney Harry Roque no? Possibly Aksyon Bryan no kay according sa iya no hasta pa man ita ang filing sang COC kay Aksyon Bryan kay daw wala sang nagapangisog nga mag-file for congressman do natahap gid sila kay Congreg no kapartido Aksyon Bryan na team na bala Grupo Progreso Team Ascenso wala sila sang maiga field no nga congressman for 2022. Kalingkiti amo na kon magpadalagan kang way kadilinyada sa Bacolod do mabaruro kagid sa kanal Aksyon Day mo? Yes, do mapugday kagid Aksyon Bryan kay ti laguan man nga mga ngalan ang luyag no nga magpapili magpa-re-elect for 2022. Pero way tayo naga-discourage da sa gusto magpapili like sang isa karon nga i-report mo ha ang aton pananawan bala na nga kon nagaisahanon ikaw nga nagalakat sa patag sang politika may burubudlay gid man Yes, Aksyon Bryan no. So kay na amo to no. Actually may pila pa to ka mga miyembro sang Team Ascenso Bacolod ang nagkadtugid personally sa Comelec Bacolod kay ban sila may mga correction pero minor correction na Aksyon Bryan sila sining COC kag kinanglan i-countersign permahan nga may mga certain corrections nga gin apply sila sining certificate of candidacy. Ano ang tingog ni former Bacolod Mayor ug former Congressman Monico Pontevilla? What's your plan for 2022? Wala pa man matapos ang filing Okay. So anyway, ako Pacquiao ko subong, buli ko kay kumpare ko. So laban ko sa Manila pero hindi takapakot kay October 8 pa man ang deadline sang filing. Kaya ako Albi Calao Pacquiao ko mo. Amo nang ako niya. Albi Calao Pacquiao. Are you still interested to run for local position? Or... Tanawon ta na sa October 8, deadline pa man. Oo, tanawon ta. Kaya wala baha naman hindi ko kwantas ang Bacolod subong. Mayor, do you still have a plan? Wala tuon ta kanya sa Ensang Kwan. Kay gasturya pa kami, may mga pang storya pa ko. Oo, tanawon ta. Most probably, Mayor, ano ang posisyon kung mag-desisyon kami for sa pinakonsider October 8? Tanawon ta lang Tanawon ta lang sa October 8 kay mayo na abangan ang kasunod na kamanata. So, kay wala mo nga may nakita na kayuhan ng Bacolod Aksyon Bryan.
Abi ko tapos sa istorya, may pitik paglis punta to. Pero pambalak yung Bryan, may kina-istorya pa siya kuno. Pero amo na to wala nag-elaborate pa kung ano ang ginamuno sini or expand pag Aksyon Bryan. So mo to, bantayan ka ng susunod na kabanata. Kag tiyaw na ang sining pananawan na muna Aksyon Bryan ang image no sang syudad sang Bacolod. Pero saludo ko kay Anay Mayor Congressman Monico kay siya mismo grabing suporta ya kay Calao Pontevilla. Siya mismo nag-file sang COC mo, no? Yes, Aksyon Bryan. Puerti, no? Like so far, wala man sang correction to sa COC ni Pontevilla or ni Calao Pontevilla since wala man siya nagkatu or nag-appear dito mismo sa may Comelec, Bacolod. Kag, believe man ko sa grupo ni Benitez man to avoid sang madamo abi ang mga supporters nga nagpadulong ginpa ka maayo nila nga ang mga representante na lang to like si Attorney Sarel Kaina amo lang to nagkadto kundi daw linong ang Comelec way sa nagali nagumbak sundel no. Yes, Aksyon Bryan. Ako to sang hapon amo si Councilor Al Victor Espino sa parade siya nga nag-file sa sininga COC Aksyon Bryan. Kay Attorney Saril, ginkompitan niya lang to ang 13 no ka mga documents para sa 13 man ka mga candidates sang team Asenso Bacolod. So kay naman sang aga nagpadulong man sa Comelec Bacolod ang isa ka residente sang barangay or Taglaw Village, barangay Mansiningan, Bacolod City sa persona ni Mr. Romy Gostilo. Romy Gostilo, Aksyon Bryan. Anay ini siya nagatrabaho sa may Negros Navigation before pero subong unemployed sa Aksyon Bryan. According sa iya, supposed to be mag-file siya sa Certificate of Candidacy o galing ang iya sining ID hindi ang size nga na-require sa Comelec Bacolod nga passport size kagati ang ibang tagig mga dokumento like photocopy sang COC Aksyon Bryan. So subong gabi gin-contact naton siya magabalik siya buwas nga adlaw. Buwas nga adlaw para i-file no ang iya sininga COC for congressman sang syudad sang Bacolod Aksyon Bryan. Ang purpose kun nga aluyag sininga magpapili congressman ang iya sininga advocacy Aksyon Bryan against siya sa vote buying sa tiol sang eleksyon. Amo nang iya sininga palayag sang gin-interview naton siya nga advocacy niya against siya sa vote buying during election time, Aksyon Bryan. Budlay ba kay election time lang ang tutukan niya? How about tapos eleksyon? Anong advocacy niya? So kay na ako nakita mo na sa aton sa Facebook Live, amo na si Mr. Romy Gostilo sa Taglaw Village, barangay Mansilingan. Today wala nadayon ang isang pag-file since kulang-kulang pa yung mga documents like ang isang ID kag ibang documents pero buwas nga laging confirm niya nga magabalik siya buwas nga dira sa may Comelec Bacolod. Pero kita nagasaludo man ni sa iya kay gusto niya ipabalos publiko nga dapat untaton tang binaklanay. Butuhon ta ang makita naton nga may ara sang capacity gid nga magpungko Aksyon Dela, no? Yes, Aksyon Bryan. So kay nati ano to siya nagaisahanon kun baga wala to siya ibang supporter, wala siya sang himata Aksyon Bryan kundi nagmatumato lang siya walk-in dira sa may Comelec Bacolod. Sino kuno nagtulod sa iya man? Iya lang? Iya lang Aksyon Bryan. Kumbaga personal decision ang pagpapili niya congressman sang syudad sa Bacolod. Okay, kabalot na ang kalabanan batian ta. Nagkonsulta ko sa pamilya ko, tupad balay ko, komunidad, kuling na halin sa pumuluyo. Damo na balang mostly batian naton pero siya iya lang gidya kumbaga basi nagdamgo lang siya. Iya sa Aksyon Bryan. Pero wala na to may balwan basi bala ano substitute. Isa man na, wait takbalak sundin. Wala takbalak Bryan. Pero iyan niya, may kinamatarong mantanan like even sa pagpapili president, ang iba nag-file Aksyon Bryan COC for president bisan hindi kilala ang mga individual or mga national figure. Pero subuti, laba-laba naman ang listahan sa mga nagpapili president kag vice president sa pungsod Pilipinas. Yes, isingit ko lang gamay ni pareho man sa iya na abi, may ara to ya sang barangay staff ganiya sa may Pasay mo, no? Kung di magsala, nagpapili ya presidente sa Pilipinas, gapo, nag-file Aksyon Dale mo. Yes, kaya ang purpose nito is pasakaan ng sweldo. Yeah, damo gambal na ganano ni siya man, muni-muni na, we are free country, Aksyon Dale, by Anthony Slaya. Yes, Aksyon Bryan. May kagalingon man nga desisyon si Mr. Romy Gostilo nga luyag man niya nga
ay ipakita action Bray ngati gusto niya magpapili ka magpadalagan bilang kongresista. Aring tingoga ni Romy Gostilo sa Barangay Mansilingan. So anong kulang mo is ang Xerox lang na naton kag fill up. Oo. Pero complete na yung documents. Oo, amo mo lang ning ilang kan Xerox kag ID. Kag fill up naton ni. Kag i-kuan sila ipabalidate. Okay. Anong purpose sir? Actually diri sa aton ang kalabanan sa mga kandidato during elections one day before. So hindi na makuan sa tao nga ang vote buying may batas kita. So dapat ma-stop ini ang ina ng mga party sa mga candidates nga influensya sa mga other tao Bayogid na. Kabay pang naga-monitor subong sa aton, damo man, makahuna-huna sila nga hindi ta pagibaligya ang buto ta. Yes, kamatigayon ni Falsio City, mapatian pagit ni nato ng tingog ni Gastilo sa mga future pagit ng mga debate action Bryan sang mga kandidato. Di buwas wala punta kun buwas sa matigayon niya sining pag-file COC for congressman sang syudad sang Bacolod. No? Action din advance lang benong matabo buwas sa grupo Progreso. Boss nga adlaw nagpagawa sa action Bryce ang advisory kay boss ang nasa schedule for filing sang COC man si Mayor Bing Lunardia and ang mga grupo Progreso nga candidates sa action Bryan. Last 9 ang aga may schedule silang press con dila sa may Grand Ballroom sa Aksyon Hotel previously di amuning pavilion and then matan sila mas action Bryan dila sa may San Sebastian Cathedral 12:15 sang udto and then malakat-lakat ni sila ini mga candidates ng GP padulong ko Bacolod kag pag-file sang COC mga around 1:20 sang hapon action Bryan. Pero agang preskon iya. Yes, agang preskon action Bryan. Kag muna may misa and then file sang COC action Bryan. Kung baga daw ka usual sang type nila nga ginahimo before antes sila magpakomelek mapasimbahan sila anay. Yes. Kumusta ba si magdamo ng supporters nila action Dale? Bala na action Bryan pero may mga nagahutik sa aton nga mga reliable source nga virtual. May mga virtual rally man nga patigayunon. Like may set up man action Bryan nga mga ganing widescreen para at least online na lang mag-monitor ining mga supporters, solid supporters sa grupo Progreso. Okay kay inaya kay Benitez ya linong pastungang gabing pag-file sang COC duway lang batia pero may ara sila sang virtual nga may misa man sila gani pero kadyutay gid sang spectators makit-an ta sa ila sa niya video action day no? Yes, action Bryan. So pas adlaw may baluan kun kusog ang internet connection sa mga solid supporters ng grupo Progreso action Bryan. Gindi boy nas panay kay Albio kay nga bumalik si Facebook. Nadula ni gabi, di ba? Correct action Bryan. Kung nakita mo da post ni Kapitan Morden Diaz ng Barangay 18. At ano niyon, may design sila action Bryan, no? Nga all set mo sila kano nga suporta for grupo Progreso, may mga balloon, may red kag green action Bryan ang motif sa si nila. Si Jonathan Diaz Jr., ang anak ni Maninay Kapitan Madeline Diaz ang maupod sa grupo Progreso. Yes, action Bryan, no? No confirm naman laban-laban na nga mag-file man sang COC for councilor. Si Kagawad Jonathan Diaz action Bryan. Away kagi na siya kapitan da, no? Kagi siya kapitan sang nag-graduate si Cap Mads and then siya nagbulos and then nagbalik naman si Kapitan Diaz action Bryan. Puwerte ining barangay 18, share ko lang gamay action day lang. Kagi ko da star. Meaning nga ini nga barangay do isa lang ka street bala kay ti medyo gamay-gamay siya pero mag-fiesta na do isa ka banwa sa pagkasadya. Yes. Ina sa pagdumala sang Diaz family action day la. Kaling da action Bryan do cleared barangay ng barangay 18. Kag wait tadi ga kuan kay Sir Diaz pero si Maninay Diaz damo nang gabulig madumduman mo tong kasagsagan nga hindi pagpasudlo ng pamilya sa mga pasyente sa ospital. Si Kapitan Diaz kag si Kagawad Diaz kag iban pada nga mga opisyal amo nagbululig to sa mga outsider pato hindi bakulod nun. Ang pantry pero direction right na nakaambit. Kag sila nang gauna-una ginasang pantry-pantris bakulod wala na ulihi na yan nagwaang sa National Action Day mo. Yes. Gina-house to house pa na action Bryan kung gisa. Kag tanan gid makambit it's either ang imo sining status sa kabuhi do may kaya mera ka man.
pigado, may ara ka man, middle class ka man, may ara ka man Aksyon Bryan. Mayo, good. No, so may nang pila ka mga progreso dira no sa may barangay 18. Si Councilor Espino sa last day ang ginmention mo tabak sa nga pangkuloy. Kay na ginmention ko siya kun ano ang iya sining palayag sa iya sining mga kaupod sa Team Asenso Bacolod since from GP nag-shift siya sa Team Asenso Bacolod Aksyon Bryan. Parang niya respect siya sining mga kaupdanan kay kun niya tagam ko ng respeto si sa katawo ibalik mo na si Aksyon Bryan ang respect nga gusto mo man. Ariwa ang tingog ni Councilor Al Victor Espino. Kamusta man, Councilor, ang relationship mo with other members ng Asenso since some of them before mga kontra sa politics? One thing, the word I would use is respect, no? That is the essence of democracy. We can choose whoever we can be with, kung sino nga tunupdan, sin nga direksyon makato. Amo na ang that is the essence of democracy. Amo na ang ginahatag ng demokrasya sa atin. So now, kung marespetuhan tayo na, and the way that I respect them, I think that it's reciprocal on their part. Mga marespetuhan na lang kami. And I think the Sangguniang Panglungsod of Bacolod and its members are at that level of respect to each other. Aksyon Bryan, sin Common Councilor Al Victor Espino. At the end, respetuhan na lang Yes, no, since ngati kung magdala o sa tanan ti ulupo dahil mas Japon sa City Council. Correct. Yes, Aksyon Bryan, kag ti sila sa po ang mag-ubra dira sa mga policies, resolution and ordinances sa ulihi kon Kaloyan. Bo grabe Aksyon Dale, no. Ginalantaw ko din gin-share ni Aksyon Jan Diaz bilang initial nga mga names sang Grupo Progreso nga mga konsihales, kag ibunggo mo to sa kay Grupo Puti mga konsihales, puro winabolta ng Aksyon Dale, About gini. But wala pa din kay intra, galing si Councilor Kanutan, former Councilor Kanutan. Damo pa Aksyon Bryan mga independent candidate like Attorney Biloria, no? Attorney Biloria pa, si Sir Biloria. Si Attorney Mark Mayo, independent candidate man na. Si Attorney Padillos pa. Padillos. Oo. Si Arroyo. Alan Arroyo. Nan. Damo gid choices, damo pilihan Aksyon Bryan. Amo nambal ni Vice Mayor Sid Familiaran nga more choices mas mayo the better Aksyon Bryan. Sige. Muna ang kay Councilor Gamboa Thursday ang iya nga schedule sa pag-file for Vice Mayor sang syudad sang Bacolod. Ini siya way giniya konsihal si Sir John Gamboa. Ang batay ko no niya mga independent candidate Aksyon Bryan pero batayan nato sa Thursday after you file COC kag kung sino ang mga independent candidate ang mag-upod man siya sininga campaign trail sa 2022. Amo ginang word gingamit sa tipunon. Hindi man Aksyon Bryan. Sorry. Amo na siya ang naghutik. Kaya magambal na tipunon do humay nga ginbulad ka do mabasa ba. Pero actually mo din mga positive comment kay Councilor John, no? Ay, hindi mo masaligan ini Aksyon Dale kay ground zero ni Aksyon Dale ya. Di na pamuno, di may stand sa Basiwa, may stand sa Seneco. Correct. Doopod sa mga pigado. Correct, Aksyon Bryan. Bantayan ta, magabot ang 2022 elections. Mga break gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Firing Line. Puwerte, no? Buwas na namon ihambal kung sino gid ang mga linyada sang Grupo Progreso. Of course, Cindy Rojas, piho na iya, kay tiga incumbent mo. Incumbent Archie Baribar, Attorney Baribar. Incumbent dira Carl Lopez. Incumbent dira si Ising Salanga. Incumbent man nga si Dindo Ramos Attorney. Incumbent man si Attorney Novero. Amo na ng panglawago namon nga ara subong niya sa ticket nagid kiti mga incumbent ini sila ya. Ang iban nga mga bag-o ti buwas na hulaton ta nga maka-file sila sang COC. Aksyon Firing Line. Sige, ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalagad maka-aksyon ginadul-ong gid sa aton sang
Sa aton pag-aksyon, makambyo kita sang balita gikan sa Philippine Army kay padayon pato nga ginapangita ang duha ka mga senior citizen nga nagkaladula sa nagluntad nga inkwentro didto ya sa area sang Manapla. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid... Si John Sir na nagamonitor, salamat gid. Melanie Calvas nagamonitor ban, thank you gid. Si Thurs Vergara Sancho, Toto Benji Jimenez, salamat gid. Ruel Del Rosario, shout out Aksyon Bryce sa family Del Rosario, especially sa May Gonzaga Subdivision, Barangay Villamonte from Heraldin, Talido, Lapu-Lapu, City, Cebu. Di ada ka Cebu, di ay kumusta mo diha? Kusog ang ulan diha. Glenn Dikina Mirabe nagamonitor man ang yasri nga pamilya, one family, one Mirabe from Cadiz City. Loyal gid sa Aksyon Radio. Bo, thank you gid sir. Si Boards Asa Araman, si Annaliza, ginagreet niya lang si Jovita Binlot sang La Castillana. Dennis Richard Tibor abanya Jan Diaz, hindi si Juan si Jonathan Diaz. Jerry Limaco, may gabi Aksyon Bryan, monitor kami Totong Felisa. Salamat gid no. Thank you gid no. Gina-mention man ni Star Mayo si Attorney Mark Steven Mayo from USA. Parintiya ini. Si Angel Recoperto, nabasa ko na kaina no. Si Sir Dennis, ambal niya, Happy World Teachers Day to all teachers. Ay, oo, subong adlaw. Sige, greet na sila karon liwat, no? Sige, Ana Sinoro, may gabi, balikan kung iban karon, standby lang kamo dahawag kayong aalis. 20. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod sa
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa nilagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:50 na. Aksyon Firing Line. Gina-endorso, Aksyon Firing Line. Paing kabilang nagamonitor subong si Mora kag Richel Biligorio. Ay sulula Mora kag sinde Richel Biligorio sang barangay Comaliski. Salamat gida. Si Lolo Banhaw dira, si tanan-tanan kag ang akon pinalangga nga Iloy dira nagamonitor si Mama Gamay. Aksyon Firing Line. Si kuan naga-monitor man si Jim Valencia mga kaksyon, ginatamyaw niya si Popoy kag Jinggol sang Minuyan, Morsha, Negros Occidental. Nasalamat gid sa pag-monitor si Kikaine, no? Greet lang sila ni Usuya, Jonah Shane, Usuya, Janrel, Usuya, Jan Paul kag manggab ilang sa hindi lang pag-imit lang ngalan ko. Titapos ko na namit lang. I'm sorry, gid. Pasensya. Si Kiyen naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Kag si Mia Ibanez Robles, salamat gid sa pag-monitor dira sa inyo. Aksyon Firing Line. Ariyo, ang kuan mga kaksyon, ang DOH kag Pagcor, ari Action El Rey po, nakapabakuna ka na Action El Rey? Kapabakuna ka na? Action El Mar, pabakuna ka naman, no? Oh. Kay ang Pagcor kag ang DOH, may ara sang pakulo subong. Nga pwede ikaw magdaog sang 1 million pesos mag-intra sa ila sini nga promo raffle draw, no, nga paabuton sa Disyembre na niyo, no? Ang himuon mo dira lang, pero basta nabakunahan ka na ha, kay kung way ka na bakunahan hindi ka man pwede. Kay kung magdaog ka 1 million pesos, i-present mo na ang imo sini nga vaccination card. Action Firing Line. Ang himuon mo lang, i-type mo sa cellphone mo ang mga bid letters tanan. Res bakuna, reg, space ang imo pangalan nga kompleto, tapos ang /edad, address, kag ipadala sa 8933. Na dapat may regular ka nga load dira para maka-intra kagid. Intra ka mo da sa nabakunahan na, ay,
Basi pala mabunutan yang imo yung ngalan, 1 million pesos. Aksyon firing line. Ano pang pangitaon mo da? Madamo ang entry mo, damo man or dako ang tsansa nga magdaog ka. Nan, tindi ka mo, nagpabakuna ka na ginman lang da, ali intra na ka mo. Aksyon firing line. Ang ilan ni nga promo ni, may income ni sila. Anong income? Sa pagpadala mo plandaan sa load nga ina, may pila na naka-porsyento, Gus Lacson El Rey, no? Sa load pala. May ara na, pero mayo man na, para magpabakuna, gid ang bugos nga Pilipinas. Si Nanay Helen Bakaw ko nagamonitor si 28 Araman. Baang oras ko do kanubo, gid no? Las 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Ang balitang ito. Allen Fernandez Ganancial, good evening Sumbray, shout out nanda mga Albinian. Bao, Albinian, thank you, good luck sa programa mo. Thank you, git, no? Si Kiyen, salamat man. Rona Arihida Trava, good evening Sumbray, monitor lang kami upod sang bana ko si JY Daddy Hines. Salamat. Si Barayo Garay, Sir Bray lihog tamyaw kay Chay Fe Nonyala, Barangay Pandanon DSB. Si Milili Oligo, Timay, Kagmunet, Lubaton, sang Mambulak Silay. Mary John Di Mayo, nagamonitor man sa Antipuluan, Bago City. Ryan Burha, no, nagamonitor subong upod kay Edward Moliken, Anay Udjuman, dire sa ABS-CBN. Wow! Thank you, Gid, sa pagmonitor. Kanugon man sang ABS-CBN, no? Paul Strait, Pardy King, Araman. Inday Blaza, thank you, Gid, sa pag-monitor. No? Si Maria sang Barangay Villamonte, Barangay Granada Support Team Asenso. Abaw. Lolita Fabila or Fabila. Action Bry, pa shout out lang kay Fred Fabila. Team Albi, si Maria ho. Okay. Basi gusto nyo mag-intra sang raffle, mag-aksyon sang DOH kag Pagcor. Oo, mahatag sila 1 million pesos sa grand prize. Kag may isa kagatos ka mga nabakunahan nga persona ang pwede man makadaog monthly draw. Way nabutang diri kun pila, basta may ara lang. Ang i-type mo lang dira sa imo sinipagparehistro, simple gid lamang. Type mo dira reg, tapos space ka, pangalan mo, /edad, /address, kag ipadala sa 8933. Na, basi ikaw mabunutan daw bausos 1 million pesos. Pwede ka makapadala sang raffle interest mo paagi sa pagpadala sa text. Pwede man sa RIS Bakuna space. Una nga litra, bulod-budlay na ano? Okay na to. Ang mga nagbaton sang single dose pa lamang, maisa ka entry kag madugangan sang duha ka raffle interest kon makompleto ang bakuna. Samtang otomatiko nga 3 ka interest ang mabaton sa mga persona nga nagbaton sa single shot COVID-19 vaccines, ano? Para naman sa senior citizens, ang mga partially vaccinated makabaton sa duha ka raffle interest kag anom maman ka interest para sa fully vaccinated. Hindi pa kamo magpabakuna? Magpabakuna na. Napasayod ba na ni Sharon Cunita? Sakay na. Ay nako, pakulo na lang sila para magpabakuna ang tao, pero nanugudan ko Lacson El Rey nga ang 1 million ihatag mo lang sa isa ka persona, di ba? Tsakto man, tani ang 1 million, DOH kag Pagcor, basi ka monitor ka mo, tungaan nyo na lang na bitag 100,000 kada isa. At least may pulo ka tao nga magdaog butang tabi sa NCR. 4 ang magdaog sa tag 100,000. Dako na iya. Sa Visayas kag Mindanao, tag 3 ka 100,000. Kundi daw na widen nyo ya ang kuan, mas damo pag ina ang mapabakuna mo. Ginisa nyo lang sa isa ka 1 million. Tax free ni. Basi bala may buhin naman ng tax bala kag mabato nila sini ang 1 million dira na lang sa 800,000. Amo na kung kisa sa mga promo, mga raffle. Ginapamangkot gina nga tax free na kay 200,000 pang buhin sina ti kanugon. So good luck sa inyo tanan, kabay pa na bakunahan na kamo. Sa hindi po ay pagkapabakuna da baw kakuan kanugon
Kay basi kamo pa iya ang makadaog sining 1 million pesos mga ka-aksyon. Te, mapawayway ko na ya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta naruyagan sa manager ya. Mati sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Bryan, matilaw naman ta mga tabakulod sang new nga mayor daw gabulos-bulos lang ang team dira nga progreso. Let's try Benitez. He will make Bacolod a safe place to live kuno and modern infrastructure for the city of Bacolod City were behind to Iloilo kon city infras ang hambalan. Ini mga sentimento na sa mga listeners na ha. Good evening, Aksyon Bryan, nagapamati kami diri Barangay Mansilingan, ang family Abaring. Salamat gid no. Good evening, Aksyon Bryan. Greet ko lang family 30. Tunog kag Purano Maricel 30. Nia sang Moises Padilla. Sino ang hikog Aksyon Bryan? Hikog Aksyon Bryan nga taga Moises Padilla ga monitor ko di subong. Sige, check ta na, no? Sige, ang oras ko medyo pigado na gid sini matinion maka-aksyon ano, alang-alang na gid. Aksyon Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol with Aksyon Marlon Hinovia mga ka-aksyon. Ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,